niya, nga basi magnubo naman siya. So that's why ang aton sir nga rate sir nga I agree, which is 76% halin din sa generation. So kung ang sa bill naton nga halin sa generation, kung galain-lain sa definitely kada bulan galain-lain man siya. Then ay kaduwa mo sir nga pamangkot kung ano ang aton ni nga possible ginatanaw next month manubo na siya bala or mataas man gyapon. So sir, ang sa subong ta, may ginatanaw pa ta nga wala pa siya nag-stabilize ang aton nga senaryo kay tungod nga ang supply ta may kulang sa gyapon. So tanawon to sir, possible base ang situation sini until such time hindi gani ma-repair ang aton nga submarine cable nga na-damage, more or less ang ginatanaw ta nga presyo medyo mataas gyapon sa tungod sa supply nga kulang. So number 3 sir no, ang gina-question mo kung ano ang aton nga move in relation sini nga scenario. So sir no, ang board sang Seneco including sang management and staff nagpasar ni sila sir sang appeal sa Energy Regulatory Commission which is nga mapabulig padasig ang repair sang submarine cable para at least hindi ta mag magperusyo sini because nga iyan ko sa transmission nga damage ang consumers ang suffer. So, in addition, sir, no, hindi lang si Seneco affected, to be exact. Bilog ni siyang distribution utilities ang Seneco as ang Negros Island kag sang Iloilo. No, even Iloilo sir, affected. Well, in fact, nagpagwa na ang association sang Region 6, sang appeal man nga to ERC to DOE na para at least mapastrack ni ang pag-repair sini para at least mamitigate man ang impact sini sang taas na presyo sa kuryente tungod sa kakulangan sa supply. Okay, engineer. Sige. Naog tanin sa basic. Engineer, ang pila ang needs sang syudad sa Bacolod ng Tanaya or Negros Occidental nga supply sang kuryente, ano siya kadako? Pila sa ka KV? Ano natawag nyo ganyan? KV? Oo. Sige. Sir, actually, sa Seneco lang siguro sa mahatag ta. Mahatag ta, mahatag ta. Sir, engineer, itapuson ko lang ha. Ano kadako ang needs sang syudad sa Bacolod during daytime and during peak hours? And sir, kundi ara na maihambal naton karon kung pilagid ang need sang syudad sa Bacolod, paano naton sir gina-distribute? Kinanglan naton i-brown out ang isa ka lugar para ma-supplyan ang isa ka lugar or nagaamon ang ginambal mo kay na nga need ka mas dako nga supply? Amo na nga nagdako kay kumo kada peak hours kinanglan tagid nga i-supply inang kulang nga kuryente nga ginambal nimo. Sige. Sir, sa case ng Seneco, ang aton nga demand requirement during peak hours 131 megawatts na siya, no? 131 megawatts. So during normal condition, sir, nang wala sa balda ang linya, maka-deliver na siya ang bilog nga Negros sa Cebu sang capacity mismo ni Seneco kag ni Negros. Amo na sa 131 megawatts. So sometimes sir na nabalda ang submarine cable or nag-damage, ang ma-deliver na lang sir sa submarine cable is around 90 megawatts na lang, no? 50 so may diferensya ta sir? May diferensya ta nga more or less nga before ang ma-deliver ni sang halin sa Cebu is 180 megawatts. So 50% lang ang ma-deliver ya sa Bacolod. So kabalo man ta sir, for Seneco alone, 131 megawatts ang gina-consume ni Seneco. So sa case pa lang sir ni Seneco, ang submarine cable nga capacity niya 90 megawatts, hindi na sufisyente. How much more pa sa iban sa nga DU, sa iban man nga island, sa Panay kag sa rest of the distribution utility aside Seneco sa Negros. Okay. Muna galibot silingon niya, ang Seneco, wala taya control, hindi taya, amo na sir mo kinanglan tagi na layman's term, wala iya sa control sa pagtaas sa pagnabu sang balaran sa kuryente. May mga factors siya, pareho sila, may naguba, tikinanglan gid maintenance and all. Yes sir, I 100% agree kita sir, no, sa mga supply ni Seneco sa generation, wala sa control sa mga third party nga katabo, especially sa mga guba nga linya nga nag-trigger sang cost. Actually, sir, hindi man na gani gusto ni Seneco magpataas kuryente, sir, no? To be frank with, no? It's because nga si Seneco, sir, ang presyo sa kuryente is collector lang siya, kumbaga, ng kung ano ang ginsukot sa iya, ginabayad niya lang dito.
Pero kung magtaas gani ang kuryente, sa Sineco, ayawan panabat Yeah. sa consumers naman, no? Correct na. Na, kag isa pa, ang ginatanaw mo ni sir nga, number one din hindi gusto ni Sineco magtaas ang kuryente, it's because ang due date ni sir si Sineco, una bayad mo, nabayad sa kay generator. Wala pa na siya na-collect ni Sineco, ginabayaran na advance. So, aside sa claimors ang consumers, aside man sa diskusyon ni Sineco nga mag-collect, definitely budlayan si Sineco mag-collect. Once magtaas mo ng kurente ni Sineco, kasi amenable man to sir pandemic, medyo igo tatanan, sakit man din magbayad, sir bayad kurente nga taas mo. Correct. So, that's problem man sa Sineco, sir, once nga taas ang kurente. Oh, actually, ang kakatabo isa mo sine. Kung anong i-remit dito sa ila sa Sineco, sa ilang nga supplier, gabayad ahead, Gabayad advance na daan. ang Sineco. And then pag due date na, amo pag-collect na nila, kaya mapili nga tungkol may due ka na to sa supplier Correct. mo, i-pressureon mo yung mga client. So gabayad sila na advance, and then ginakuha na nila pag collection na nila. Ang ako, nagitibla engineer naman niya concern, no? Dual lang siguro lang ginagawa niya concern. Dili, number one, I hope ang Sineco will do something, no, para maproteksyon naman natin yung mga kliyente. Kiti I understand, subong nasindihan ko siya bing hindi man niya ang control sa aton, but dito sa ila sa supplier. On the other hand, siyempre ako as an ordinary consumer nga nagabayad man niya sa insakto sa ako niya bill kag may mga emergency ko sa ako niya balay, may mga pasyente ko for example nga ginasupplyan ta bi oxygen or whatever da ang gamit na kuryente ta, kabudlay nga mahasol siya, no. Kag isa pa gid, amo na ako siguro number one, I hope ma-fast track ta bala ang solusyon, bala ang appeal naton, bala kung wagi man ta control kaya in protection man sa aton yung mga client, no, sa mga consumers naton. And isa pa gid jali engineer nakita ko dire, kung amo na sa sitwasyon ta nga duwa naging matay control sa aton dito yung source ya, ang pinaka namin is ni massive gid nga campaign every time may matabo nga brownout. Ako wala may kakabaton ko engineer nga mga text, wag ko kabalo kung di siya gahalin. Pero kanami kay ma-update ko bala, at least mapreparahan ko siya. Ang lain lang kay kung ikaw nga hindi kay malabutan sang information niya, kagulpihon kaya amo na nag-start actually ang rant gid ng Claymore gid engineer. Sige. Damo, yun nga. Salamat, sir. No, good suggestion. Din actually, we were working on that. At least, every now and then, updated ang pagpabaloman sa mga schedule, unscheduled interruptions sa Sineco through social media or other means para at least malabot man ang consumers ng Sineco. Okay, engineer, antes ko magpangayo, tips ka lang sa imo. Kaya ang ginahulat sa aton mga pamuli actually tips mo kung paano sila ka-save, kung paano i-read ang ilang kuan nga ano bla kayong gisaga doubt pala sila nga taas gini nga kon pangamamo na mga takaron pero antes sina gusto ko lang gid ipamangkot kay damo gid sa kagabi nag-PM sa akon, sir please be ipamangkot ni sila kung ano ini ka matuod, sir, for example hindi ta manigar ambot lang kun will you agree with me nga damo sa gihapon ang mga nagapangwa sang kuryente. Kaya kinaloyan ko maggamit sang term nga kinuhatan niya kurente. Damo sila sa gihapon, damo gihapon, illegal tapping, damo gihapon violator. Engineer, ginatungtong na bala sa amon nga bill, ginatungtong na sa aton nga bill, ang mga amon nga mga gawi nila. Kita na ang nagabayad. Meaning engineer, example, sa isa ka barangay, may pulo ka balay, ang duwa ka balay nagatap na siya illegal nga tapping, and then hindi siya masukot properly, hindi nyo siya malaot. For example, mega-clear diri sa aton, mega-chat diri sa aton, ano ginahimo ninyo siya sa mga hindi nyo ma-charge? Gina-distribute nyo sa tanan nyo consumers? Or paano nyo na siya gina-handle, engineer? Okay. Sige, actually, that's a good question, sir, no? Now, actually, sir, part na siya sa ginatawag natin, sir, sa Sineco, mayara sa systems loss na allowable, approved ni ERC. So sa systems laws, sir, na-include ang mga filterages or pagpangawat kurente sa non-technical na losses. No? So sa sir na case, sir, no, ang mabal ko lang, mayara sa, actually, I'm not speaking behalf man siyang concerned siya na, sir, nga department, sir, because we're not responsible sa muna. Pero ang ako lang, sir, I take it as my point of view sa akon. Okay? I'm not speaking on their behalf. So ang sa ini, sir, nga pagpangawat ni siyang kuryente, mayroon ni subong massive nga pag ano man ni Sineco, paano ni siya matatap. It's because, sir, nga na-create ni siya, aside sa pagpangawat, sir, na-create man ni siya emergency, like mga sunog, bala naton, sir. It's because nga, the more nga pangawat
ang linya na da is not suitable na siya kisa kang damo-damong agatap. So, ga-overload siya, ga-init siya, possible ma-create siya sang sunog or damage man mismo sa area nga mo na. So, ang ginatawag lang ni sir, si Sineco, ga-massive sina, nagapabulig sila sa mga consumers man mag-report para at least, in short, kumayaran sila ganyan sir ng mga program na may tipster na tawag kung sino makareport sila, in-encourage sila, may report sa kay Sineco for the sake na matatap niya siya ang pagpangawat. So, ang pamangkot naman niya, sir, kung gina-include siya, possible gina-include siya sa part ng portion, kaya nag-i-include siya sa non-technical loss na tawag sa kay Sineco. Pero gamay lang siya nga portion, pero that portion, sir, which is include na siya sa approved ba ni ERC, allowable percentage na approved ni ERC. Amo na siyang ginatawag naton. Pero ang programa ni Sineco gapangayo man sa bulig kung sino sa tanya consumers nga palihog report sa kay Sineco once makita. Kasi because nga like hambal mo kay na sir, unfair sa imo nga gabayad ka sang kuryente, siyang sakto, pero sila yan nagapangawat. Pero kung madakpan na sila sir, may arata na cases ka penalties, I think depende na sa concerned department kung ano ang penalties na tatap sila. I'm sure may violation na sir sa mo ng sitwasyon. Okay. Now, before kita sir maglumpat sa pinaka-interesting nato niya istoryahan subong ang tips paano makasave, no? Ang, especially coming from you. May last lang ito sa clarification. Kami nag-chat rin sa aton. Gusto ko lang i-clear, gina-clarify lang ni sa aton diri nga follower, no, listener naton. Kung di intagan liwat kinako ang power ta sir, kag pila na siya ang presyo? Okay. Ang sa presyo to sir, no, ang makita taguro subong mayara ta ginakuhaan sir sa Green Core. Amon siyang Palentino naton sir diri sa Valencia. Okay. Amon na siyang 20 megawatts na ginakuha ta. Then another man 20 megawatts from Kepco Salton, which is located sa dito sa Cebu. Then mayara ta PAM Concepcion, located sir sa Iloilo, 35 megawatts. Then another man 24 megawatts dito sa Kepco sa Cebu. Then may to sir diri sa Kalumangan sa Bago nga diesel isa sir peak ang tawag ng sir peaking and reserve nga ginapadlagan ta siya sir during kinalanon ta siya especially sa may mga rotating brownout. Amo na 18 megawatts na sir nakuha ta sa Bago sa Sempri or Energreen. Amo na sir. Ayun. Okay. Okay, at least klaro, no? So, sige, kadto na ta. Engineer, imamangkot ko ba kayo bisin ako, hindi kabalo. Paano ko i-read man? Paano ko i-read ang akon nga bill sa metruhan ko? Humalin sang siningabulan, example, 31, amo ni nabilin. Ano ang formula? Pa din ko sa i-times. Kaya doon simple na ako naman, pero hindi ko balo. Sige. So, sa reading, sir, no? Sa reading cycle ta may ginatawag ta nga tandaan ta dapat ang date sang previous reading. So like example, sir, ang reading schedule ta is every 30th of the month. No? Oo. So susubong binga 30 ginreadingan ta dapat may value ta. So like example, sir, nag-reading ta 30 ang aton nga register sa meter, let's say ginakita ta da 100 ang ga-reflect. Then sa next naman nga month, sample September 30 na siya, no? Then pag October 30 nag-reading naman luwat, ang reflect sa metro ta, like example, 200 ang reflect niya. So, ang formula na, sir, is ang current reading minus the previous reading. So, mo na siya, 200 ang imo current reading minus ang last month nga 100 ang reading. So, may ara sa 100. So, mo na siya ang current mga consumption, 100 kilowatt hours. So, mo siya mag-grade sa. Then, ang 100 na siya, sir, amo na siya ang i-multiply mo sa rate nga gin-issue ni Sineco sa amo man ang bulan. So let's say ang 100 mong consumption, ang rate ni Sineco, example, be 12 pesos for the sake na sa competition. So may ara kasi da mo makuha sir nga i-times mo na siya, simply 100 times 12 pesos. So 1.2 ang imo nga bill sa subong nga bulan, more or less. So mo na siya. So ga-appear sir sa ga-appear na sa bill ang amount every month. Yes, sir. Oo. Well, in fact, sir, naka-unbundle na sa sir, no? From generation down to the taxes. Kumbaga, naka-himay-himay na siya. Kita ko na. Oo, himay-himay na siya. Okay. So, very clear.
nalingaw kita, alas 8:40 nagli. So, mangayo na lang kami, engineer, sang mga tips. Ano man, for example, engineer, ang ma-charge ko, na full bat na ko, kaksong ko lang cellphone ko, why na nasa nagasaksak, ang charger ko, nag-generate yapon, ang ako nga TV. Gimpatay ko na siya, pero wala ko siya sa saksakan. Ang plancha, ang tanan, mag-generate mo na sa yapon, kurente, engineer. Sige. Sige, actually, sir, 5 simple tips siguro, no, sa mga question Go. na kanami, gito nga topic, no. Ang number 1, gito, sir, nga makasave ta, short agad ang tanan nga appliances once wala siya na ginagamit, even charger, even electric fan kasaksak, short na siya, it's because ga-produce man siya heat sa iyang awar. So definitely, although nga technically, sir, way sa ga-consume dako, pero ga-produce sa heat nga which is makakos mo siya yapon sang possible nga current dira. So that's why ang tips git, unplug sang unused mga electric appliances. Then number 2, tagid nga tips dira, of course basics, no? Turn off the lights kung why ta ginagamit. Mm. Oo. Kaya ang number 3 nga basic man, kung possible pa lang gina-promote ni subong sir, even Department of Energy, makagamit ito sa LED nga mga suga, bala sir? LED. LED lights, oo. Kay gamay ni siya ang iyang consumption, power consumption na. Then, ang number 4 man, sir, siyempre, of course, no, proper sang maintain sa aton ng electric fan, kag sa aton aircon, tinluan ko sa permi. Kay kung kakita naman tong electric fan, sir, higko, nakatama. Ang motor yan, di ba, magahod? Ang tiyog yan, di naman namin. So, sige sa buga, pero ang kuryente yung gina-consume niya, mahinay ang pag-produce niya sa iyang hangin. So, sige sa consume sa Mga kuryente, oo, ga-init siya. No? Then, ang last siguro nga tip na mahatag, sir, no? Especially sa aton, tabalo man may mga refrigerator, ta? So, avoid ta, open, kung hindi man lang necessary, ang refrigerator. Kaya once na ma-open ta siya, ang gina-maintain nga bugnaw sa sulod, gakabuhinan, then ang motor sa refrigerator, gaglagan naman siya. So, the excess sa energy, hindi naman siya necessary, nga sige buksan permi. No? So, amo na sa mga basic tips sa home sa, Ay, wow. para at least mas nami. Pag ang the last part, sir, nga masuggest ko, disiplina, giduro, sir, kag mindful nga paggamit sa aton nga kuryente. Cost Kaya cutting, aside from all the tips, kung why pa disiplina, hindi ta kabalo mag-control, so everything is meaningless sa pag-save natin sa energy. Sir, lagi sira, before tayo magbuyan, si Engineer, dasig lang gid. Engineer, I don't know, hindi mo niya imo yung obligasyon niya actually, pero gusto ko lang i-clear bala. Imo lang yung personal nga experience, of course, being connected dira sa Sineco. Ano ba tamang appliances yung pinakadako na consume? Is it aircon? Is it refrigerator? Ano banta mo? Actually, sir, no, nang depende, di naman ba, sir, kung aircon mo, sir, 4 tanner, ya. Of course, dako, gito, sir, oo. Basta ang dagko nga ga-consume sang kuryente, sir, to those appliances nga may mga motor, balikan? May mga motor. So, pareha sini, kung mayara, nga deep well ang imo nga motor sa imo nga automatic nga gadalagan sa imo tubig kag pressure. So, ara siya, magasto man na siya. Patay sindi ang imo nga motor. So, ang nambal ko lang, sir, case to case, kung anong pinakadako, so sa ordinaryo, guro, sir, nga balay, no? Kung mayara ka aircon, so mahambal ko, guro, sir, aircon, ang dako. May mga so, sa simple nga balay. Okay. So, Engineer, thank you very much, no, sa imo nga chimpo gihatag diri sa aton, at least maklaruhan ng aton mga tagpalamati, no. And I hope ini nga information ipasa tagid di siya sa pinakanubo nga level bala, sir, sang kapurukan kay siyempre ang ordinary nga consumer wouldn't understand and won't take time to listen. Ang amon lang gid ang sentimento na batayan ko sila na bilang we pay properly, pero amon din nagkatabo gakabrunautan kami, and subong very clear ang new explanations dira, but I hope ini siya nga mensahe ma-extend naton sa aton yung mga tanan niya pumluyo, especially kung may brown out, ma-inform natin ahead of time, and of course tani mapagtanta solusyon. Kaya ang in fairness man sa mga consumers naton, very obedient man ni sila, may mga pasaway, but majority obedient kiti magbayad mas mga bill ng religiously
Kaya tungkol na muna kapilantis sa kurente, I hope ang Seneco, being our partner, no, makapangitagit solusyon sini. Oo. Engineer, madamo gid salamat. Engineer Christian Yes, sir. Villania. Sir, salamat. Gid kabalo kami Domingo pero naghatag gid sa amon sang imo nga tiyempo. Damo gid sa aton mga listeners ang nakatuon bisan sa dutay nga tiyempo nga imo ginhatag sa amon, engineer. Sige, sir. Salamat mo, sir, no? Okay, sige. Nabatian si Engineer Thank you so Christian much. Villena. Very young man si Engineer, no? Sang Ato Seneco. kita, And duga ko lang gid, dasig lang gid, no? In addition sa clarification ni Engineer Christian, because of the shortage of power supply, si Seneco ay kuno choice but to get power sa WESM or spot market. The price is higher, no? Sa subong, it is more than 11 pesos. Ano na, Sem? Ano? Oo. West, saan mag-pronounce yun eh? 11 pesos per ang charges ginabla 12 to kuno bala 11 pesos na. but actually 11 pesos lang gali and reaches to 32 pesos na Isang siya ko lang to ni engineer ginayon to. yeah, that's ang nag-trigger siya Competition. sa isang higher nga rates, no? According sa kay okay. board judge thank you very much, board, for the And clarification. Ma'am Georgette for the clarification. Ay mag-greet kita na, hindi ka man magkwanda ha kay wala gid kita nakapang-greet. Good morning. Sa kay Tupros Leonardia, Mayor Maymay manggilimutan sa Bano sa Kasigan. Kay si Boys, Romel Caglara Pardilla, Nong Noel Chia. Sa kay Pres Celso dira sa may Patria Village. Randy kag Lisel Fuertes, exclusive distributor sang Marathon Paint sa Patria Village. Tito Ruel Miliesa, good morning. Hi, Tets. John Dungon kay Precaloy Espino, Victor Suso, Atty. Martigo, gulabugid jibing laway ko. Romeo Sabaldo, Adonalyn Gomata, Don de Blanca Priting sa Fortune Town, Sota Abraham sa Japan. Pamilya Toledano sa Barangay 4, good morning. Venus family sa Barangay 4 manggihapon na muman ang kay Alex Montesa, Pre Arvin Gustilo, coach, good morning siya ma'am. Nya mamati gid ako bala. Sa kay Alex Montesa, Samic Basketball Club, Tita Bibing kag Tito Ernesto Aurelia sa Barangay Elias. Classmate, ang ako ng classmate, Pre Victor Rosso Freehil, Coach, hindi okay na ni, Pre Liverpool, good morning, Nanay Milagros Pacheco sa California. Alasco family, Pacheco family, Pre Jipoy, Pre Gamao, Preferred, Pre Jesse Kagama Dunoy, Binyas, Winnick Taquiso, Stan Victoriano, Boss Stan, good morning, Michael Pula, Terence Scott Mueda. Okay. Happy birthday, Tita Tess Tronco. Happy birthday. Happy birthday, Tita Tess. Yeah, enjoy your birthday, Subong. Of course, sa kay Tigbatas Marlon Solidom. Happy birthday, Tigbatas. Oh, Tigbatas, good morning. Yes, kita dira, no? Arnold Ibanez, ka pa mati, gitsa ko, no? Kanami, ko sa mga tips. Ay, thank you, Gade, Pre Arnold. Yes, kikas Martibla Alpas birthday man Subong. Happy birthday, Kas. Helena Javier, Richard Despi, Kathy Pugaw, happy birthday. Ma'am Imelda Guadalupe Mendoza, happy birthday. Ayan. Alvin Amit kag sakay Mark, happy birthday Makoy. Okay, Sixto Solis, Christopher Masconiana. Kay Giroy. Yesterday. Belated happy birthday, Giroy. Nathaniel Frederick Amado Guerrero sa Langga. Yes, ato Singapore. Kung ano kalawig sa ngalan niya, amo mo na sa kataas. Katatlo namin nga, do mga ang height, do mga 6'5". Grabe na height. Anyway, good morning sa kay Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Querido, Ale Brilla, James Yap, Alan, Sixto, Herbert Besa, Thea, Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Onghero, Julio Somes, Lori Didolo, Marimaye Garcia, Mariel Pihilan, Carlito King, Chris Noblisada, Pre-Chris, Sinsyagin Ligado Lata na dayon, pero dayon nun, tana basi bosa, Peter Ojero, Julio Sithar, Mama Ed, Kagpapa Junior, dila sa Fortune Town, Ann Alayon, Eme Gumban, Tronco, sang Kabangkalan. Yan ni Pasman family, Louie Di Paula, Pre, good morning, Dodje Di Okada. Okay, 635 Cafe and Car Wash, dala sa likod sang Panasate kay Jojo kag Desiree Cepeda, Minya Lopez Bao. Makuha naman ko gali sa perfume ni Minyel kay Gabligyan na dala sa may Villamonte pertigid kahamot sa mga salakyan and all. Señorita Pastries, good morning man. Sa ako mga kasmate, makita nyo na sa Mandalagan, makita nyo sa Lopez East kag sa South Wing sang SM City Mall. Ining Señorita Di Bacolod Pastries. Okay. Counselor, antes kita magkuhan, namudahamo kita, nag-intro lang kita kaina, wala nato natapos ang aton nga ginadiscuss kaina. Ining League of the Cities of the Philippines ang nagapilar sa Office of the President sa extension sang declaration sang State of Calamity tugtog sa Hunyo 30, 2022 para masigurado sa gobyerno nga magapadayon sa papagwa sang bulig ang mga pumuluyo karon nga pandemic. Kay wala pa matapos sa pandemic mo te kun mag-expire na karon hindi na kausar
ang gobyerno sining mga pundok nga natanan nila. Ginpadala ni Mayor Revelo Bing Lunardia ang National President sa LPC tungod concern siya kay mag-expire na ang Proclamation Number 1021 sa Setyembre 12 amo to ginaginambal ko. Kung wala sini ang calamity fund wala gigiyon ng gobyerno. Kay tungod hilway makagiyon ang gobyerno kung hilway yaman nga ma-access ang fund para sa mga programa para makabato sa epekto sang COVID-19. Ang syudad sa Bacolod ang naghatagman sang 8.1 million pesos nga social pension sa aton nga mga senior citizen. Si Mayor Bing Lunardia ginaupod sa DSSD ang nagpanghatag sining 8.1 nakapod ka sa pag-distribution sila. 8.1 million tag 3 mil kada quarter ang aton gali nga mga senior citizen ang nagabaton sa 3 mil pesos nagalinya na dala sila sa may Bacolod Government Center kay ginatagaan nila sila. Pero ang aton nga mga senior citizen nga wala na gid sang may nagasagod, wala na sa may naga-provide nga bata, wala na sang may nagahatag sang bulig, regular. Balik kada bulan pwede sila kakwa sa gobyerno amoy na ang aton pag-itsende base man sa ginsulat sa Public Information Office sang syudad sang Bacolod. Padaan gyapon councilor. Pero i-clear ko lang anday ang namin mo to lang nga senior bilanong nga ato gani senior nga social pension. National na siya. Budget. Ang budget. Bali limited na siya kadamdamo ga-inquire sina. Limited na siya katama. In fact, ang pending kung nasubong ng mga 3,000 pa ka senior. And the only way makaslot ka dira is kung maisa nga kung matabo bala. For example, dira pa na maka Pilang sila sa Bacolod insert. councilor ya 2,713 lang yaton senior gikan sa 61 barangays. So provided sila ya. Hindi. Mula na siya ang identified and qualified kasi bong. 2,713. Oo. Pero ang senior na diri, libo-libo libo-libo kung bisaron tagit siguro do mga 61 barangays mag 20% lang sa population natin ng senior or mag 20% lang pila na siya nga daan ng 40,000. No, may population ta 600,000 ang 30%, ang 50% is 300,000. Damo gid gali no. Damo, mag 25% Pero lang, wala sila 150,000 ang senior ta. Pero inaslaya, amo lang gina siya ang gin-allow bala kumbaga sang budget sang COA or sang I don't know sa commission audit siguro nga qualified to avail the social pension. Mataas ang qualifications siya na halin sa edad, dapat wa siya sang pension lang na baton sa SSS, GSIS or sa kundiin man da. Okay, Amo na siya. Kag wala siya nagabaton sang ganing 4-piece, 4-piece. 4-piece, why man sang 4-piece. Tapos I mean black for example, ang part sang family nila. Uy hindi ko na clear bla mo. Kay may ara ko nung part sang family nga makabaton sa 4-piece. For example, hubin bing iya bing depende sa evaluation naman na yung 4-piece. Pero sa senior, away sang wala Bible sang bata nga isa na nakabilwing bata biway pa sang ubra gina-evaluate na siya actually sa social worker naton that siya damo gapamangkot about sina may mga qualification na gina-set per barangay. Okay, so dapat balo nila kadto gid sila na kung ang inyo nga senior citizen hindi makakadto sa Bacolod Government Center, hatag ka mo tiglawas, tuwad balayda or whatever nga makapamangkot sa mga qualification kag ano mga proseso nga dapat sundon kay para makasulod sila. Amo to base amo to ginambal nimo nga limited siya. Limited Tungod siya. nga bilog na Pilipinas na may mga allotted na siya, may mga allotted na yung pundo para diraya. Okay, padayon man ang vaccination sang syudad sa Bacolod sa mga mall sa Bacolod kag nagligad sa nabaluan ko pwede na walk-in ginapaano na nila. So, kay gusto gid bisan sila sa Bacolod. Nga ang tanan-tanan nga ini, ang tanan-tanan kita, ma-vaccinate. Tulo ka ang Amerika. Why na sila mask? Tungod almost 90%, almost 100%, sila tanan ang nabakunahan na. Tungod willing sila and all. Ang mga tao, tama-tamat naman. Nagligad si Mayor, nagpang-vaccinate man sila sa mga empleyado sa Pepsi. Empleyado sa Panasonic. Empleyado sa mga BPOs and all nga willing magpasulod sa ila kag maghatag sang ila nga tsimpo para sila ang i-vaccinate. Yes, ginalabot subong at least tanan niya vaccine ga abot diri maubos ta bala. Kaya the more nga naka-vaccinate ang ato mga pumuluyo diri, the more man niya protected kita. No, that is very very important. That's why massive kag successful ang campaign sa syudad sa Bacolod. Grabe ang capacity sang pagresponde. No, sa aton ay ang EOC o Emergency Operations Center headed by City Ad Ang and of course ang pinaka-head natin tanan si Mayor Bing nga naga-facilitate kids ni tanan no at least na lang diri sa Bacolod ginamit sa pumuluyo ta very responsive diri sa aton.
ano gi kamo, pati gi kamo kay para makabukas ng tourism sa aton. Kami kita may tourism speaking sina nag-open na niya ang Negrense Resort, ano na? Resorts Negrense Hotel. Hotel. No, isa sa pinakatahom subong resort sa Bilog nga Bacolod, no, and nagatag sang duog katahom nagkabuhi dito sa south, no, sang southern part sang Bacolod sa Punta Taytay gid nga area because of course we know that Punta Taytay is the summer capital of Bacolod City. And ang Resorts Negrense owned by Sir Nene Rojas, of course, ang amay sang aton niya nga very close friend, no, Sir Bobby and Councilor Cindy Rojas, nag-open katahom sa ila dira ang resort, may hotel sila, may swimming pool, may tanag. Kompleto. Amenities, kompleto. And katahom sa sunset view dito sa babaw kung Hindi pa mahal. Oo, very practical sang ilang presyo no sa mga turista nato. I just hope tuod na tsakto na siya nga may ara kita iya sang programa iya nga massive na gijablay nga pagpavaksin naton diri para kung almost secure na kita diri, masugod naman kita sa turismo naton diri. Correct. Kamo na sa ginambal nga pati lang ta. Councilor, may hara kita sang 5 minutos, sobra 5 minutos. May hara lang ko sang i-discuss kay hindi ko maributay. Sining nagakatabo nga gamo sa bahin sang Philippine Red Cross. Kag sa ila chairman is Sa presidente. Senator Garden. Kag sa presidente sang pungsod Pilipinas. Nagsugod ining gamo sang namot ang kalaway lang magaling sa term sang natribukaho ining formally ang ginaba ang isaguro sa mga tag-iya ni si Michael Yang na sang sano no sang ligad nga tuig nag-purchase sila sang tuman kamahal nga mga face mask kamo ni sa blang ginambal nila nga overpriced face mask kag karon na booking ini na gin question ini so ginaproteksyonan man sang presidente sa Pilipinas nga ti sakto gid man emergency subong pandemic subong so dapat hindi na niya paghulton whatever pa iyang ano pa nga proseso and what baklon ta na dayon ti ang gobyerno nagpartinisa sa nilig tuig sang 1 bilyon para ibakal sini ang bilog sang face mask 27 pesos ang standard retail price nga gin set sang DTI 28 pesos so do kung tanawon mo do wala ko may nakita kon sila nga sala sa ginhimo sang kuan kun ako lang ya akon maglantaw lang ko pero karon istoryan tala may ara pa na sa ikog ang ato ng storya kun ako lang maglantaw duway siya nag-violate duway siya nag-violate bamak mo 28 ang standard retail price ng DTI 27 ang purchase sa gobyerno pero ari once nga magasto ka gani isang gobyerno, biskan hindi ka na mo nakaalam, hindi na mo nakaalam, once nga magasto ka gani isang kwarta sa gobyerno, which is tax sa mga tao, siguraduhon mo gid nga maka-purchase ka sang tuman ka barato. Mangita ka sang source nga insakto. Ang amo nang hambal ni Dick Gordon nga ang pangwa sang gobyerno sang pungsod Pilipinas sang face mask that time 2020 which is mahal gid man kay nakabaligya ako na mo so kabalo ko nga mahal gid man 27 pesos ang kuha iya that time kan Dick Gordon 5 ka pesos. Dako-dako sa diferensya karon. I-times mo bala sa 50 ka bilyon. Ang pangwa nila sang face shield that time 120. Ang pangwa We are talking about the issue between the government amo na sa overpriced and Red Cross. Red Cross. Now, ang argumento dira, mention mo bago lang, kasi presidente nangakig because ang purchase ng government is 27 pesos while ang purchase ng Red Cross is 5. Hindi. Giging compare na dila na sa nabalaan nagtribukaho nga may overpriced. Kaya gin compare sang investigation team sang Blue Ribbon Committee which is headed by Dick Gordon nga amo na ni dapat ang presyos ni nga gin patamaan nyo. Sus na nga kay ng presidente kay nga agin question nyo nga calamity subong may pandemic subong that time kinanglan Kung tsakto na kung magamit ka sang kwarta sa gobyerno, ang I think na butang dira is dapat quality and economic As well. economical lang ang practicality sang sang presyo. Naamo na. Ti kumo para makabalo si presidente gin kuan niya man nga gin ayo man ang kuha ti i-audit man sila. I-audit man ang Red Cross kay overpriced man na ko siguro overpriced man na ilang mga kuan. Te ang kuha yan nagambal private ini sila ya gina-audit ni sila sa private man nga mga tao hindi yang gobyerno maka-intra di sa ila. Yeah, because NGO sila be. Oo. And ang only subject sa auditing is ang gobyerno. Oo. Which is true. Tanan niya expenses ng gobyerno
ano giman niya? Dapat kina-audit giman na Dapat siya. kina-audit. Oo. Pero ti amo nambal ni Duterte nga kung hindi ka gani kung hindi mo ni sila pagpangwao ng ilang mga gastos da kung pila ang mga pondo nilang ipang gastos da ikasuhan ka sa gobyerno sa dereliction of duty. Kung hindi naman magpasugot si Dick Gordon, ang isyo gani ginpalayo na sa overprice, nagadto na sa Red Cross, kanda. Imbes nga overprice ang istoryahan nato, nagimo na ang ginkot-kot nila Red Cross na. Tinagambal si President, ang ato presidente, nga kung hindi mo, Dick Gordon, kung hindi mo pagpagwaan tanan-tanan nga gastos ninyo, hindi na kami magkuhan sa inyo. Hindi ka muna ang pagkilalawon, why ka mag-exist? Ang Red Cross. Maaway kita. Hambal Okay. niya na. Why takabalos na, kung ano naman ang matabo na kay aging pressure ang Red Cross, anyway, nagpasugot na si, sino ning bana ni Sarong Senador ni? Kiko Pangilinan. Tiko Pangilinan kag si Dick Gordon nga pagwaan na sa warrant of arrest si Michael Yang ang formally na tungod sa kadako-dako sa nabas. 1 billion is 1 billion. Imaginable. Imaginable mangawat tinapay ang gutom-gutom. Kasiguhon mo ini nang wat 1 billion no. Proteksyonan mo anyway. No one is above the law, hambal na gani ko, no? And sooner or later, kung ano giman niya ka maturan sa likod sa tanan, mano ginaya, magwagin na siya. And then there is a due process to that. Meras na asang sanction, meras na asang tawag nila penalidad para sa mga amos na abutang. And kita diri nga sumulunod, ako personally, based man sa imong discuss a while ago, ang akong diri siguro yung nakita is that bilang isa ka konsehal sa Bacolod, bilang isa ka opisyal, we must learn from these people. Okay. Why naman tayo mahimo, nasyonal sila ano man ang struggle nila sa babaw daya, maano kita tisdalom. Ang ako niya siguro personally bilang baguhan nga opisyal sa syudad, bilang isa sa pinakahubin siguro ma-learn na lang ko from that mistakes and make sure nga diri sa akon man nga liderato sa akon man experience bilang isa ka public servant, siguraduhon kung man nga sakton tay ang tanan niya as much as possible. Nablang why man sa perpekto nga pang gobyerno, tanan may mga maihaboy kita kung may question kita, kag may diferensya kita, pero paningwaan ta nga maintsakto ang tanan, mabutang sa intsakto ang tanan, no? Kay kablo ka kabudlay-budlay ni i-diskusyonan ang issue of corruption, ang issue of sistema, because why ni basulon kita diya pinaka-latest kita diya nga generation niya before pa sa ato niya man naglatabo na to kag kita subong ginasaloto na lang siya nga sistema. But as I have mentioned a while ago, and I hope tanan kita diri sa ang tagpalamati naton ni follower naton will do the same sa mga mistakes nga magita naton that is beyond our control. Correct. Ang reward naton diri is experience and learnings nga dapat sa aton naman nga end siguro ta ita siya paghimuon. Siguro ta nga makorek na tanan because at the end of the day kung sala gid na siya. Sala gid na. Kag magwa gid kun sala gid na. Okay? So Happy birthday ng Rachel Alunan Gibalero sang aton diri ang office mate actually ni Mama. Happy birthday diri. Mo kada mo sa comment kadi bago ko lang nakita Barangay Malingin Bago. Happy Sunday ko from Rochelle Susana. Tita Milagro Salit, happy listening dira sa imo. And partner ko Julius Estares. Ayan, Migo. Mascara Eagles, good morning. Mga President Kuya Joy, Kuya Chikoy, City Administrator sang syudad din sila. Lolita Fabila. Enjoy dira sa imo pag-monitor diri sa aton. Okay. Pagsaka ko bala sa mga Villanueva Family Santo Niño Storage Compound from Muscat. Ayan. Okay? Para pa. Pagsaka ko bala sa mga resort sa Silay, sa mga bukid sa Silay, may na-realize ko nga despite sa pandemic, grabe gyapon ang blessing nga ginatag sa Dios. Gintagaan niya ta sang nature nga atom na utilize para makahatag sang ubra, makahatag may mga pwede matamnan para makabuhi sa aton. Amo bla kung lang taon mo yung perspective sang life sa tunga sa mga kasubo, sa tunga sang problema, ngita ka permi sang positiveness, ngita ka permi sang direksyon nga makadto ka sa mahimo mo yablang imo self positive. Kumbaga, why naman kita choice, Why but naman kita let us choice? try to look at life in a more positive perspective. Kumbaga, kung ano ka budlay subong, for as long as ka paninguha ka, tulukon ta ang grasya every day. Always. Kung do ka limited sang income mo, damo ka gina panghulman subong to sustain, sang imo daily life. Tulukon ta ang life naman niya nga tungod buhi ka may pag-asa.
May pag-asa. Inablang, bisan kakapoy, kakadamos ang problema, for as long as extended ng kabuhi naton, for as long as Correct. makabugta ako sa aga, kapoy, matsyag ko mo kay whole day ang akong activity yesterday, but you know, the fact na nakabugtaw ka, imbes nga mag-rant ka kay nag-brown out mo, ginapabugta ako, 6 o'clock, imbes nga i-rant mo siya, ipaslamat mo gid siya nga Pangamuyo. ang mata mo nakamuklat, because remember, subong mo nang grabe, subong ang damdam mo, subong ka kalat, dula sa kalibutan. Correct. One reason, budlay hospital subong. Budlay magpa-hospital subong. That's why now is not the best time to get sick para magmasakit. Because hindi kaya ka-admit sa dali subong ka, budlay git tama, no? So, stay healthy for as long as healthy ka. That is enough nga rason. Blessing. Oh, para paslamatan tayo ang Ginoo sa Okay. grasya. Ang life ta itself is a gift. Nga we must appreciate. Ang dress kakulangan, material na niya, mga butang niya, physical na niya, pero for as long as buhay tayo, gintagaan hope ang ato niya spirit. Yes. Hasta nga ginawa, may hope. Hasta nga buhi, may pag-asa. Okay. Correct. Kabay pa madamo ka mo sang medyo natunan man subong aga kaya ko damo ko sa natunan. Ako mismo sa sining sa aton isa ka episode sining programa sining aga. Okay, Councilor, thank you gid sa tanan nga nagatag sang time nga nag-tune in sa aton nga programa despite sang brown out sa pila ka area sang syudad sang Bacolod halin alas 6 to 6. Sana ba lang ko 6 to 6. But anyway, ang mga dira pagluto ka mo da para sa inyong pamilya, biskan simple lang, pungko ka mo, lulupod ka mo, magpangamuyo antes magkaon, magpangamuyo pagkatapos, kag hampang ka mo nang imo ka mo sang mga activities nga mga nami para sa inyong family. Kay isa lang na siya sa semana, bilog nga semana, obra man ta, bilog nga semana, balbal man ta, pangabudlay. So, gaanta gid tayo mga aton family, gaanta tayo man Diyos, para ang tanan-tanan sulhay lang. And bulyudiganta ni pangamuyo ang pandemic nga I hope soon ma-end na siya, no? Lapit ng Christmas. Yay! Time na ni siya para ugyon yung mag-enjoy ang tanan-tanan, no? And kagapa nag-post ko just a little reminder that we must always have a forgiving heart. Bisan na pang kabugat sa inyong sitwasyon subong, dapat kabalo kita magpatawad. So sa may mga burden sa inyong heart, today might be the best day to let go of that dumot or kaakig sa imong tigipusoon and choose to forgive, no, because it is very important, you know. Hambal gani sa aton lang awali ligad ni Pastor Ronnie Binias kuno, when we forgive, we do not please that person. We forgive because it is our reward sa atong galingon. Kung nainit ka tungod kilain sa ginimo sa imo and you decided to forgive, ginimo mo na siya pagpatawad, hindi para sa ina nga tao but para sa imo galingon. It is for peace of mind, kag magaan, kag manami nga pagpangabuhi. It changes your future. Ang impose mo. Yeah, it changes your future. Gabag-o ng imong kabuhi, gabag-o ng imong panulukan you will become a happy person, you're becoming a cheerful person because bisan ano pa da kalain sa ginahimo sa aton for as long as ang heart naton free from hatred. Babae hindi pag-i-burden because hindi na siya imo problema. Just we must forgive kuno according sa gin-preach na liga ni Pastor, mapatawad kita just like God who is forgiving us every single day sa mga mistakes naton. Kung siya makapatawad sa aton every day, makaitsindi sa aton every day, nga kita hindi makapatawad sa pareho ta or sa mga tao nga may atraso sa aton. So today, choose to forgive mga palangga para sa matawhay kag manami nga pagpangabuhi sa kalibutan. Hindi tagit pero may consider ang self-ta nga mas taas sa iba. Be humble kay ano gajabing abilidad mo. Correct, no? Thank you very much sa itong mga tagpalamati. Kita liwat next Sunday. Naghilapit ang Christmas. So, kita diriya every Sunday morning, banding-banding lang sa kahanginan. Madamong salamat sa inyo pagupod sa aton. Inis kaya po inyo kubus nga alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!